no? Pero haranis na. Pasensya gid kamo kung medyo na-atrasar naman kita, no? Wala ni madamo makita sing hikot, no? Kaga mas tingala mga kwan kay daw kapin pa daw bigulan niya na hindi ako makapadayon, no? Kay masakit ang ano ko, ang ilong ko, no? Tinubuan sang hupag sa sulod. Mirla gani ay nakatumar ako sang evergreen. Doon na kuan-kuanan gawa. Okay na. Pero sa piyak sang tanan nga medyo masakit-sakit pa magambal kita. Mga dulot tagyapon si inyo sang pila ka mga ampano, no? Ini pag-uwi ni nga indiyon. Diho, no? Taga pag-ulo gani nga puro kanta. Nagatigulo ini, no? Happy Mother's Day lagi sa tanan nga mga nanay, no? Kay Mother's Day lagi sa subong, no? Ini nga ampano nagatigulo gugma sang gugma. Gugma sang gugma, gugma sang pagigugma kanay katulad sang gugma, sang pispis nga punay bisan wala sing manggan, kag wala sing panimalay. Manggaranong sa gugma pagpalang kaanay. Gugma sang gugma, gugma sang paghigugma alay katulad sang gugma ninunoy kay Inday. Ano gugma na ganang manalay tayo hanggat mahamulag sa iloy kagaman. Gugma sang gugma, gugma sang pagigugma anay katulad sang gugma sa mahirap na pag-abyanay. Kung ang isa kag isa tampat makigbagay, sobra pa sa utuban katampis ang tangdanay. Gugma sang gugma, sang pagigugma nga sinsiro katulad sa gugma nga nagikan kay Kristo bisan ang kabuhi tiyaging sakripisyo tungod sa pagpalangkap sa mga tumuluko. Gugma sang gugma, gugma sang pagigugma anay katulad sang gugma ni nanay kag tatay. Ang mga kabutan kag mga kabudlay ilaging pakigatot sa sakit kag kalipay. Gugma sang gugma, sang pagigugma nga sinsiro katulad sa gugma nga nagikan kay Kristo bisan ang kabuhi tiyaging sakripisyo bangod sa pagpalanggap sa mga tumuluko. Bangod sa pagpalanggap sa mga tumuluko. Okay na? Kung ito no, pag una ito na naging diyon-diyon, hindi na kung matingala kung medyo daw nag-agadi. Kung kisama, ang panulok na ton, malabo-labo na sa mga litra, isa daw nag-aaralan kagamay. Okay na? Diyari pag ang ambahanon para git sa mga Iloilo. Ay tungod kaya adlaw sa buong sama Mother's Day. Hindi ang ambahanon ng gatikulo ang butol sa Christmas.
kahalimbawa ko. Subong putos ang pistis na wala lasing iloy. Sarang ko sa pupuhan. Anak mong nasa kagha ay iningatuhan ko. Puno sing kalistanan, ang pispis ang katulad ko, ngasang ilo'y hinayaan. Sa diin ka na ilo'y ko, puno sing kalistanan, bukos ang pispis ang katulad ko, ngasang ilo'y hinayaan. Ang pispis ang katulad ko, ngasang ilo'y binayaan. Okay na, may ito. Ang ambahan mo nato no naging dulot sa inyo tungod kaya ginuna lang nato na ang mga ambano no kaya team puso kong sang Mother's Day no antes naman kita magpadayo no mabatong kita na sa mga self-help pigan sa ato mga kultura no ay ano ganito na inaangapi dito ano nalipat ako bilis na ma'am si Ano paano? ay sos na Sabi ko, lista mo to. Wai kumatalo pangdanggal no ano kay itong apelido kinan di patako sa sunod lang laring no ang ngalan lang niya mo tandaan ko no si Rinmark no nalipat ko sa ano to yung apelido naman kaya lupad siguro yung papel sa bulsa ko kina sige lang dira sa bitauyan mabatiangan no kag subong man gali dira sa Sturga no sa mga pamilya o kon sa kaya
sa atong kinakuan kay medyo na briya kinang atong service no naplatan maya day araga no may pulkitan dira sa kuan no sa Asturga sa kaya Toto no Koreano kaga misis ni si Pinay Koreano kag Pinay ng upon mo. Okay madamong salamat sa tanan mga taga Asturga na madamo gid nga pag malipayon na nga Mother's Day no sa inyo tanan-tanan. Happy watching sa kay Nini Gilyama Vlog dyan sa may General Santos City. Mayong hapon Tatay Pirot, shout out sa tanan nga nagapamati kag sa tanan nga mga nanay. Happy Mother's Day, stay safe and God bless us all from Welmer Antonio. Pa-request Tatay Pirot di Malas di Buenas, watching from New Zealand. Dambal ni Regine Lasos Vlogs. Happy watching. Basta ginapangabay ara kayo. Basta. Good afternoon Sir Idol Pirot, dambal ni Tuto Albia. Mayong hapon Idol Pirot, request ako tayo mabugnaw ang talo. Dambal ni Pinoy's Pride of Scandinavia. Okay. Tay Pirot, mayong hapon lang dagali sa inyo tanan. Tay Pirot, paki-shout out ko dagali ang mga utod ko sa Santa Barbara. Watching from Tondo, Manila. Halin sa kay Banyas Vloggers. Happy watching lang. Okay na? Kaya ginapangabay gid ning isang ambanon nga nagatibulo di Malas nga di Buenas. Mga kanta pa nato ni isang 1928 pa no. Pero tungod kay ginapangabay no, yari dulot ko sa inyo.
Okay no? Kung ito ang ambahanon, naging pangabaygit sa atong mga viewer na nagatigulo di malas nga di buinas. Ano to siya sa iba pa itong nasyon, no? Kung magpangabay. New Zealand. Okay no? Yari pa rin no? Nagpangabay sa ambahanon ng nagatigulo, mabug na ang talon, taga-diin siya, sa diin siya nag-ano. Oo, di na siya man. Sige lang. Okay, para gini sa imo no? Ini ang ambahanon ng nagatigulo, mabug na ang talon. Okay na, kung ito na ang bahano naging pangabaygit sa atong viewer no? Sa karon nga hapon. No? Antes naman kitang padayon, yaran ang mga pila ka mga
Shout out ikan sa ating mga viewers. Tay pirot request ko biblig hambal ni Jovelyn Trujillo. Happy watching sa kay Ma'am Sel Alps. Shout out sa grupong PNL hambal ni Jo Marino Muscle. OFW. Okay. Ay, yapon galing ng mga ano no, mga happy na lang ka natin yung mga OFW no, bayo nga po ng dressing nyo tanan no, labi na nagid sa kay Ma'am Mary Ricabar no, sa kay Ma'am Health Chances no, si Ma'am Mary Ricabar yara sa Florida, si Ma'am Health Chances no, yara sa ano gani, sa Singapore, Hong Kong. Hong Kong, si Ma'am Jima Muneba, subong man si Abiyang Bukatano, kag si Ma'am Emilene Pedrico sa ngayara sa nila. Okay, ayaw hapon lang. No? Ano kayo itong pangapay? Biblia. No? Okay, dulong na itong sinyo. Yung pinapangapay ng pangang tigulo. Biblia.
isang Biblia. Okay na, ito na ang bahanon ng mga tigulo na Biblia na ginpangapay sa atin sa ating mga viewer, no? Kagyari kali ang dumduman ko, no? Kaya ginpangapay mo ang bahanon sa mga Biblia, no? Ini ang bahanon ng mga tigulo. Sino ang dapat paso para gini sa nagpangapay? Bilang
okay na, umuyo to, no? Bilang katapusan na ito mga bano, no? Naging dulot sa inyo. Dili na lang anak kita kutob, no? Kaya medyo hindi na ito wala niyo masakit ng ilong ulo po. May medyo natubuhan sang sulod. Kung mga gani magbuang ng ebidensya lang, kay Ranaton, masakit. Okay na, dili na anak kita kutob sa sunod naman nga tion, no? Sa mga sunod na mga Domingo. Bawi, next Domingo. Okay, madaming salamat. Mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan, no? Basi ko na din lahog. Magati, bisa mag-pronounce ako umpisa daw. Masakit daw ka baknal. Okay lang. At least nakadulot ako sa inyo. Okay, dili na kita tutub naman sa sunod na Domingo. Bye-bye. Dili lang alay ako magpaalam sa inyo. Bye-bye.